Handa naman ang House Prosecution Panel sa pagbukas sa impeachment trial sa buong adlaw. Sunod kay House Spokesperson Caglaraw del Sur Representative Zia Alonto Adjong, 100% nang preparado ang 11 ka miyembro sa prosecution team matapos ang pila ka bulan man nga preparasyon. Sa urang adlaw mag-focus ang House Prosecution Panel sa pagpresenta sa mga ebidensya pagsunod sa due process kag pagpahanugot sa impeachment court nga magdesisyon base sa lahi kag sa kamatuoran. Nabaluan nga lakip sa mga akusasyon batok kay Duterte ang napahayag wala nagakaigo nga paggamit sini sang 612.5 million pesos nga confidential funds paglapas sa konstitusyon, ginaaligar pagpamahog sa kabuhi sa presidente kag sa iban pang matagas nga opisyal, mga irregularidad sa procurement sang Department of Education kag nagasululobra nga manggad sini. Ginpahayag man sang prosecution panel nga ipresenta nila ilang mga ebidensya lakip ang video sa ginapahayag nga pagpamahog batok sa presidente kag iban pang mga dokumento kadungan sa formal nga pagbukas sang impeachment trial. Bantayan ka, Bombo! Ang pagbukas sa impeachment trial igadulong may ina sa inyong tanan nga mga magakalahinabo antes sa tion nga patigayon na ang among impeachment trial bato kay Vice President Sara Duterte nga pagsugod las 2 karon sa hapon. Mabatian kag balantawan mo ina sa tanan nga digital platforms ang Bombo Radio Philippines.